ka sa XFM. Pero subong nga nagapamatin ako sa XFM, ha? Testingin nyo! Testingin nyo! Tawagan nyo ko ba lang agi? Sige! Hello? Oh. Ha? Arvel? Pang! Sungkot ko pala sa imo. Dugay ka na wala katawag-tawag. Ha? Ano? 3 ka bulan na nga wala ka kabayad sa motor mo? XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ako si Danny, isa ka bus driver. Ug tugid sa lawad daw nga pagbiyahe ang Sister Pain. Hindi ko na daan malikawan nga magsakit ang abaga ang likod sa pagbiyahe. Ani kita nga mga driver, mag-inom sang Sister Pain. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Ang oras sa XFM Radio Patrol, Iloilo, las 6:12 na mga katropa. Express Balita Weekend Edition. Mabatian ang compilation sa mga dalagko nga mga hitabo sang semana. Komprehensibo nga presentation sa mga top stories of the week. Mabatian sa Express Balita Weekend Edition. Diri sa nagapangunang nga News FM sa Iloilo. XFM Radio Patrol Iloilo. Ang katropa mo. Magagana sa ato mga kautoran, sa ato mga kabayanan. Kaya kita magkamanan sa Express Balita Weekend Edition. Mga balita nga natipon sa aton nga mga kaplanan nga mga patrol reporters diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Sa isang simana nga paglibot sa aton nga mga patrol reporters. Kaya kita magkamanan sa ika-14 ng adlaw sa bulan sang Disyembre. Welcome na sa Express Balita Weekend Edition. Sa gihapon ng inyong katropa ko si katropa ang FEBE Board sa Tibor Morales. Let's start the ball rolling! Una kita magkamanan sa balita sa Iloilo City Hall. Iloilo Convention Center giningadlan bilang Philippines Best Convention Center sa 2025 World Mice Awards. Councilor Sien Marie Mabilog temporaryo nga nagpungko bilang presiding officer sa regular session sang City Council. Propose ordinance ni Vice Mayor Labla Baronda nga nagatukod sang official logo, office address, communication channels kag correspondence protocol. Ginbasura sang konseho, proposed 26 annual budget sa Iloilo City aprobado na sang City Council kag Haro Public Market. Ginbuksan sa masobra 500 ka mga market vendors sa mahimo makaakomodar sa bag-o nga merkado kag Huwebesan sa Haro Big Market. Magapadayon duha ka mga empleyado sang City Hall nalakip sa 14 ka mga ipasakaan kaso bangod sa isyo sang AX sa siyudad sa Iloilo. Bangod kay ginaligar nagpangbuhen. Ang detalye sa mga katropa kaon naton kay katropang Jansen Cristomo.
Mga balita gikan sa Iloilo City Hall. Disyembre 8, giningadlan bilang Philippines Best Convention Center ang Iloilo Convention Center o 𝐿ICON sa 6th Annual World MICE Awards ngin patigayon sa World Travel Awards Gala sa Exhibition World Bahrain. Ang prestihiyoso nga pagkilala ang nagapakita sa 𝐼CON bilang premier facility sa mga meetings, incentives, conferences kag exhibitions o MICE. Gin-congratulate naman sa Department of Tourism o DOT6 ang 𝐼CON ilabi na sa ilang esteemed workforce bangod sa kadalagan kag sa well-deserved nga pasidungog. Suno kay DOT Region 6 Director Crisma Rodriguez nga pinaagi sa among nga pasidungog, nalabot sang Iloilo City ang panibagong nga major milestone sa MICE story. Nagapamatuod man ini suno kay Rodriguez nga handa na ang syudad para sa global stage. 2015 sang gin-inaugurahan ang Iloilo Convention Center kag nagserbe bilang venue sa pila ka mga major international kag national events. Sa kaangay nga tuig, ginpatigayon sa 𝐼CON ang APEC meetings. 2017 sang ipatigayon naman ang ASEAN meetings kag sang 2024 kung sa diin ginpatigayon ang CityNet 44th Executive Committee meeting. Nalakip man sa kasaysayan sang 𝐼CON ang ginpatigayon nga labing una nga Central Philippine Tourism Expo sang DOT, World Food Expo, World Bex Iloilo Trio kag iban pa nga mga national kag local events. Natala naman nga gamito ng 𝐼CON para sa serye sa mga Association of the Southeast Asian Nations o ASEAN related meetings sa 2026 matapos ang ginassume sang Pilipinas ang chairship sang ASEAN. Ang World MICE Awards ang ginakabig nga sister events ang kilala nga World Travel Awards sa ginlunsar sang 1994 agon ipakita ang excellence sa global travel kag tourism industry. Ginapili ang mga awardees pinaagi sa transparent nga voting process kung sa diin nalakip diri ang mga MICE professionals, media kag consumers sa bug-os nga kalibutan. Samtang Disyembre 10, nagpungko bilang temporaryo nga presiding officer sang 23rd regular session asang Iloilo City Council si Councilor Shin Marie Mabilog. Madadaan nga sang nagligad nga regular session sang Disyembre 6, nagpamalibad si Mabilog magpungko bilang presiding officer matapos nga ginominate sang majority. Nagresulta ini sa pagsinabtanay ni Mabilog kag ni Councilor Rex Marcos Sarabia. Sa ulihin nagmotion si Vice Mayor Julie Grace Labla Baronda nga i-defer na lang ang iya proposed ordinance. Disyembre 10 ang agas ang liwat gin-propose ni Baronda ang iya tatlo ka mga ordinances. Naibaluan nga kinahanglan i-relinquish ni Baronda ang iya pwesto bilang presiding officer pananglitan niya may ginaduso ini nga ordinansa. Sunod nga naga-nominate ang council sang isa gikan sa ilang nga mga miyembro agud temporaryo nga magtalos bilang presiding officer. Samtang ginbasura sang majority ang ordinansa nga ginduso ni Vice Mayor Labla Baronda nga nagatinutuyo nga i-institutionalize ang official logo, official address kag protocol sang Iloilo City Council. Suno kay Baronda nga tinutuyo sang ordinansa nga mayara sang opisyal nga logo ang konseho auman ang opisyal nga address kag communication kag protocols sa din ini ang isa sa mga requirements ng Department of Interior and Local Government o DILG. Samtang wala ini ginsuportahan sang majority, rason niya gindeklarar nga lost ang amo nga motion. Apang nagapilar si Baronda nga i-reconsider sang majority, rason niya ginatagan ini sang kaygayunan nga ipresentar liwat sa masunod nga session. Ginubutsyag naman ni Majority Floor Leader Councilor Rex Marcos Sarabia, wala nila ginaprobahan ang ordinansa ni Baronda, bangod wala ini sang may ginpakita nga sample nga logo sa iya ordinansa. Naibaluan nga nagapang-alang-alang ang mayorya, rason niya wala ini anay ginaprobahan. Samtang ginaprobahan naman sang konseho ang duwa ka iban pa nga mga ordinansa nga ginduso ni Baronda. The official logo, office address, and the communication channels and correspondence protocol of the Sangguniang Palasod for first reading. So moved. Are there any seconds for the proposed ordinance under item F11? Going one? Fine. Okay. So there are no seconds for the motion. Motion is lost. Nabatian ang kabahin sang regular session sang Iloilo City Council. Samtang ginaprubahan na sang Iloilo City Council ang proposed 2026 annual budget kadungan sang 23rd regular session Disyembre 10 sang aga. Naglabot sa 4,500,155,348 pesos ang ginaprubahan nga budget para sa General Fund kag 83,967,794 pesos naman para sa Local Economic Enterprise Office o LEEO. Ang ginaprubahan nga 2026 budget ang mas mataas sa annual budget sang 2025 nga 4.134 billion pesos sa General Fund kag 81.95 million pesos sa LEEO. House rules being suspended would like to pass an ordinance approving the fiscal year 2025 annual budget of the City of Iloilo and authorizing the appropriation of 4,500,155,348 pesos for the general fund and the amount of
83,967,794 pesos to be taken from estimates of income certified as reasonably collectible for fiscal year 2026 for the first, second, and final reading. So moved. As corrected. It has been moved and seconded. Hearing no objections, motion is carried. Nabatian ang kabahin sang regular session sang Iloilo City Council. Samtang, ginbuksan na sa publiko ang bag-o nga Haro Public Market o kung mas kilala nga Haro Big Market. Ginpangunahan ni Mayor Rai Sotrenias ang ribbon cutting upod ang pila ka mga opisyales sang city government. Mahimo na makabaligya ang masobra 500 vendors o kung stall owners sa bag-o nga renovated nga Haro Public Market. Base sa datos sang Local Economic Enterprise Office nga 117 sa karon ang mga market vendors sa anay merkado publiko. Apang sang natapos na ang renovation, naglabos sa 547 na ang kabugusan niya numero sa mga stalls. 330 ka mga stalls ang ginplastar sa ground floor samtang 270 naman sa second floor. Magluwas pa sini pila ka mga bag-o nga features ng merkado among mga masunod. Parking area nga mahimo maka-accommodate sang 68 ka mga salakyan, 62 ka mga motorsiklo kag napulo ka mga transport slots, elevator, PUJ loading and unloading bay sa L98 Street, delivery base and service road, sprinkler system, generator set, PA system, rainwater harvesting, septic vault kag mga CCTV cameras. Base man sa LEEO nga ang rates ng renta ang halin 790 pesos tubtub 1,021 pesos kada bulan kag magadepende sa kada kuon kag area nga ginarentahan sang vendor. Samtang posible naman nga sa katapusan pa sang tuig o kun una nga semana sang Enero 2026 makaplastar ang mga vendor sa sulod sang merkado bangod may ginatapos pa nga obra ang kontraktor. Desyembre 10 ang nagpatigayon sang soft opening ang Iloilo City Government sa Haro Public Market. Samtang, ginpahayag ni Mr. Greg Sambulan, presidente sang Haro Public Market, nga magapadayon ang tradisyonal nga market day sa Haro kada adlaw sang Huwebes. Naibaloan niya kada Huwebes, masami nga nagadala sang ilang mga produkto ang mga bulantero gikan sa nagkalain-lain nga banwa sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Sambulan, bangod hindi pa totally finish ang bag-o nga Haro Public Market, temporaryo nga ipahamtang ang mga transient vendors kay mga bulantero sa kilid sang karsada sa likod sang bag-o nga merkado. Dugang paniya nga hindi mahimo nga dulaon ang market day bangon ng intradisyon ini sa Haro sa diin diri nagapangumpra sang ilang mga kinanglanon ang mga negosyante sa syudad sang Iloilo. Samtang Disyembre 11, duwa ka mga ginapatihan empleyado sang Iloilo City Hall ang nalakip sa 14 ka mga ginkasuhan may kaangtanan sa issues sang assistance to individuals in crisis situations o kun AX sa syudad. Sa listahan sang Department of Social Welfare and Development o kun DSWD nga ang City Hall personnel nga nalakip ang Musanday Jobert Lim kag John Paul Nicole Dizon. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang XFM News Team gikan sa reliable source na assign sa Atipan Center sa City Hall si Dizon kag may items idalom sang City Mayor's Office. Sa subong hindi pa matumod kung sa diin nga department na assign si Lim. Nagbubutyag naman si Mayor Rai Sotrenias nga iya anay hulaton ng mga papeles antes siya maghatag sang reaksyon na angot sa issue. Disyembre 11 sang aga sa nagpadulong si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Ombudsman agud pasakaan sang kaso ang mga barangay officials nga ginaaligar nagpangbuhin sang ayuda sa mga benepisyaryo sang AX. Ang ini nga mga balita ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo. Ako si katropang Janzin Crisostomo, XFM News. Maraming salamat kay katropang Jansen Crisostomo. Dugang balita mga katropa. Balita rin sa Iloilo Provincial Capital Board Member Orlando Distora nagpatawag sa committee hearing sa ginaligar nga slow protection project sa Limudyan nga ang budgeting kuha sa insertion sa national budget. Performance base bonus sa empleyado sa provincial capital na aprobahan na kag balita nagikan sa Iloilo Police Provincial Office. Bagong direktor sa National Police Commission nag-inspeksyon sa headquarters ng Iloilo Police Provincial Office. Yaring mga balita. Disyembre 9. Direktor sang Komisyon ng Audit ula magsapol sa imbitasyon ni Board Member Rolando Distora. Nagbatawag sa committee hearing si Board Member Rolando Distora, Chairperson sa Committee on Infrastructure, may kangtanan sa privilege speech ni Board Member Jun Mundihar nga ibaluon ang status sang slope protection project sa Department of Public Works and Highways sa Barangay Manasa, Alimudian nga ang budget ang gikuha sa insertion sa General Appropriation Act. Disyembre 9, alas 9 sang aga, nagpatawag sa committee hearing si Distora apang ang iya ginumbitar ang iban nga mga resource person na wala nagabot kag wala man nagpadala sang sulata.
ang mga gininbitar nga mga resource person nga wala makaabot amo si Regional Director sang Commission on Audit, Barang Kapitan Kagagawad nga chairman sang Committee on Infrastructure sa Barangay Manasa, Mayor 𝐷𝐄𝐒 kag sangguniang bayan member sang kag chairman sang Committee on Infrastructure sang Alimudian kag representante sang MS Ramos Construction sa Manila nga mo ang kontraktor. Ang nag-abot lang sa committee hearing ang District Engineer sang 4th Engineering Office Engineer Mario Soriano kag Engineer Salanatin ang Municipal Engineer sang Manuma. Ginpahayag ni Board Member Distora nga bisan wala magtambong ang Regional Director sang COA, madamo man ini sang may nakuha nga impormasyon may kaangtanan sa proyekto. Nasabisar sang komite nga hindi ghost project kag matapos ini ang proyekto sa June 2026. Ang contract cost na 96 milyones pesos natugiban man sang komite nga wala koordinasyon sa banwa nga butangan sang proyekto ang Barangay Manasa. Ang DPWH amo ang nagtudlo sang lugar nga himuan slow protection project agud hindi matabunan ang sang landslide ang tulay. Antes magtapos ang committee hearing, ginpabalon ni Board Member Distora si Engineer Soriano nga may provincial ordinance nga antes magpatuman sang proyekto sa barangay o kon Banwa dapat may koordinasyon. Nagpasar man sang resolusyon si Board Member Rolex Supleco nga tagan sang kopya ang committee sang dokumento pareho sang program of works. Pila ka porsyento na ang natapos kag kung pila na ang nabayad sa kontraktor. Indian ang pila ka mga local official sa nimo nga ginatawag ng committee hearing. Like kanipadaan sila sa invitations, but wala sila well, hindi ko na masabat, but officially I have informed them. So, yung pabalo ko sila. In fact, the documents are here. Ang ginpadalaan ta si Mayor 𝐤𝐢𝐭𝐡 Alfetche. Si Engineer Salanatin at ka-attend siya, no? Si SB member Jessica Blas, chairman sa Committee on Infrastructure. Si Raymark Kalibayan, punong barangay sa Barangay Manasa. Alimo dyan, ginpahibalo man naton. Even ang COA director, we invited them, COA, to attend. So wala sila, may isang representative. Si District Engineer Mario Soriano, arag. Performance-based bonus sang mga empleyado sa Kapitolyo na aprobahan na. Performance-based bonus sa mga empleyado sa Provincial Capitol sang Iloilo aprobado na. Naglabot sa 29.7 million pesos na performance-based bonus ang naprobahan sa sesyon sang Sangguniang Panlalawigan Desyembre 2. Ang PBB ang nakasunod sa Supplemental Budget number 2 na may 101,488,235.64 centavos kag 8.2 million pesos sa economic enterprise. Ginpahayag ni Board Member Dominic Paul Oso, ang chairman sang Committee on Appropriation, nga may guidelines ang Department of Budget and Management kung paano mapanagtag ang PBB sa mga empleyado. Ang Supplemental Budget number 2 ang italakay sa sesyon na December 2. Pagsuporta, no? Na binagit sa members ang akong mga committee, nga nagbuylogin sila during sa pagkadakot sa committee hearing para ma-deliberate natin. Okay. Pila ang nasulod sa performance-based sa bonus ng empleyado? Let me check diri, no? Kay ang sa local economic enterprise naton nga diri do laban gid man sila ini siya performance-based bonus sa mga hospitals, no? And if I can check here do diri sa aton do 29 million ang naka-allocate as to the amount. Grant of performance-based bonus for the fiscal year of 2023. Of course, may guidelines ina. I-follow lang nato ng guidelines on how to distribute the amount. Kung ginatunan, wala nila. Okay. Kung diin ka paano nato nakastaron pag what you call this, disseminate Okay. or pag-distribute sa ating mga PPE. Okay. So, anong mensahe natin sa ating empleyado since nga
sa committee nimo, committee level, committee report, and then sa pag-approve sang ordinansa, dula sa vlog board, partiya sa PBB sa atong empleyado. Well, syempre para ina sa aton ng mga empleyado, no? So, after receiving the guidelines, hindi na tinguhaan mo na natin sa miyembro sa atong Mga balita ng ikan sa Iloilo Police Provincial Office sa Disyembre 9, bago nga direktor sa National Police Commission Region 6 nagbisita sa Iloilo Police Provincial Office. Gin-welcome ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Rasalan sa Iloilo Police Provincial Office si Napolcom Director Binamen Florentino. Balitang dukan, balitang salukan. Balita mga kameran na national, din naman kita mga katropa sa mga natipon nga balita sa News Center. Balitang nasyonal, duwa ka mga salakyan sa Diskaya na baligya na sang Bureau of Customs sa paagi sa auksyon. Department of Justice Undersecretary 𝐗𝐏𝐑𝐄𝐒 nagpasa sa resignation sa Malacañang. Duwa ka mga big fish gina-ekspektar nga magpakatubang sang kaso, may kangtanan sa manomaliyang nga mga flood control projects. Wala na sang last-minute insertions sa proposed 2026 national budget kay Senate President Tito Soto. Siyam ka mga kompanya sang Pamilya Diskaya ginpasidruan sang Pasig Government. PNP nagdispatch sang mga Intel trucker team sa para sa kay Sara Diskaya, kagiban pa nga mga may kangtanan sa Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Vice President Sara Duterte nagpanindugan nga wala sang findings nga overpriced ang CCTV nga ilagin bakal sa Office of the Vice President. Kag masobra sa 10.6 million pesos nga gin-reward sa PNP nga sa informant sa heinous crime sa suspect. Davao City Representative Paulo Duterte nagahingyo kay House Speaker Faustino D. III nga siya ang pasugtan nga mag-travel sa 16 ka pungsod. Kagiban pagid nga mga balita nasyonal upod kay katropang Era Esperanza. Disyembre 5, nabaligya sa Bureau of Customs ang duha pa ka mga salakyan sang mag-asawa nga Curly kag Sara Diskaya sa ginpatigayon nga ikaduha nga auction sang ahensya. Inya naka-generate sang dugang nga 9.5 million pesos gikan sa mga assets nga may kangtanan sa flood control corruption. Samtang apat naman ka mga salakyan sa mag-asawa ang may failed bids bangod sa kakulangan sa import entry records kag dokumento nga naga-provide sang duties kag taxes. Nga ini ang nabayran sang insakto. Sa amuman nga adlaw, nag-submit sang resignation letter si Department of Justice Undersecretary Jose Jojo Cadiz Jr. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nagpasa sa iya resignation si Cadiz sa pihak sa nagapadayon ng investigasyon sa flood control scandal. Isa si Cadiz sa mga ginaligar ni 𝐷𝐿𝐴𝐿 nga nakabatong sang kickback sa tunga ni President Ferdinand Marcos Jr. matapos ginmanduan ni former House Speaker Martin Romualdez nga ga-deliver ang kwarta sa balay ni PBBM. Pahayag man ni DOJ Acting Secretary Frederick Vida nga nagapabilin nga unaffected ang investigasyon sa DOJ sa pihak sa mga alegasyon ni Ko. Disyembre 7, duha ka big fish ang ina-ekspektar nga magapangatuwang sang kaso may kaangtanan sa maanomaliya nga flood control projects. Wala giningadlan ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya kung sino ini apang iya ginpahayag sa ini ka opisyal. Nagpadala naman sang sulat si Rimulya kay Senate President Vicente Tito Soto III agud mapunggan ang posibilidad nga magapadulong sa luwas ang pungsod ang nasambit nga big fish. Ginpahayag naman ni Sotong wala pa sininabaton ang letter. Matandaan nga una nang ginhingadlan nga naulamid sa kontrobersiya sa flood control siya ni Senator Bong Revilla nga isaman karon sa mga ginimesigaran sa Independent Commission for Infrastructure. Suno kay Rimulya, isa man si former Office of the Presidential Assistant for the Visayas Undersecretary Terence Calatrava nga ginaimbestigaran sang komisyon. Wala pa man sa may ginpagwa nga pahayag si Calatrava angot diri. Samtang, hindi na pagtugutan sa mga senador ang last-minute insertions sa proposed 2026 national budget sa paghahiwaton nga Bicameral Conference Committee sa masunod nga semana. Sunog kay Senate President Vicente Tito Soto III, ginahulat na lang nga ma-approve sa third and final reading ang budget matapos nga na-approve na ini sa second reading sang Disyembre 4. Nagpasalig si Sotong wala na sang allocable funds sa proposed budget para sa discretionary use. Magluwas sa butang sa idalom sang unprogrammed appropriations. Depende
depende sa revenue availability. Ang allocable funds ang muang pondo nga gin-allocate sa executive branch para sa mga mamalida sa diin, mahimo sila nga mag-assign o kung mag-allocate sa specific project o kunahan siya sa tiod sa budget process. Ini man ang ginatawag karon nga pork barrel funding. Gin-question man ni Soto nagdigid nga budget practices sa diin, gin-baylo ang pondo para sa program kay unprogrammed funds, ilabi na sa Department of Public Works and Highways. Ginalauman man sa Senate President ang pagbaysay sa mga senador kay House members, partikular na sa ginhimong adjustment sa DPWH, soft projects kaangay sa medical assistance para sa mga indigent patients sa idalom sa Department of Health and AX, sa idalom sa Department of Social Welfare and Development sa BICAM sa Disyembre 10. Sa amuman nga adlaw, ginpasiraduhan sa Pasig City Government ang siyam ka mga kompanya nga ginapanagiyahan sa mag-asawa nga Diskaya. Ini matapos nga gin-revoke sa Pasig City Government ang ila business permit bango sa serious kag paliwat-liwat nga violation. Base sa statements ng City Administrator nga ginaaligar violation ang nagalakip sang masobra 1.1 billion pesos nga wala na bayaran nga taxes kag pag-operate nga wala sang occupancy permit lakip na ang pag-revoke sang Philippine Contractors Accreditation Board sang ila lisensya. Sunod sa Pasig City Public Information Office nga siyam ka mga Diskaya-owned companies ang ginpasiraduhan amo ang mga masunod: Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Gerard Construction and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, St. Matthew General Contractor and Development Corporation, Elite General Contractor and Development Corporation, Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Incorporation, YPR General Contractor and Construction Supply Incorporated, Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated, kag Waymaker One Person Corporation. Sa piyak nga bahin, nag-dispatch ang Philippine National Police sa intelligence kag tracker teams para sa tag-iyas ng St. Timothy Construction ni si Sara Diskaya kung iban pang involve sa Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Ginpahayag na PNP Chief Jose Melencio Nartanes Jr. nga ang kapulisan ang nag-communicate man sa iban pang concerned agency sa pagpreparar sang issuance sang warrant of arrest bato sa mga individual nga involved. Suno kay Nartates nga ang kapulisan ang sasubong nagakolekta sa impormasyon sa mga areas kung saan posible ang mga ini magpanago. Sa dugang nga balita, ang pagbalik sang 60 billion pesos nga excess funds ng Philippine Health Insurance Corporation ang magabulik sa pag-implementar sang zero balance billing sa Department of Health Hospitals. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, nakita ni President Marcos ang importansya sang pondo kapin pa nga mayara sang zero balance billing agad mabuligan ang mga pumuluyo sa health issue. Nag-order na ang Korte Suprema sa gobyerno nga ibalik ang 60 billion pesos excess funds nga gin-transfer sang PhilHealth pagi sa 2026 General Appropriations Act kag natala na kunta nga isaylo sa National Treasury. Ginabi-abi man sang PhilHealth ang desisyon sang Korte sa diin nagapati ini nga makabulig ang pondo sa pag-sustain sang Universal Healthcare Program kag mapa-improve ang benepisyo kag serbisyo. Naibaluan nga maka-avail sang zero balance billing ang pasyente kung ma-admit sa ward kag DOH hospitals agud mag-cover sang PhilHealth ang 100% nga bill. Sa katapusan nga balita nagapanindugan si Vice President Sara Duterte nga wala sang findings ang Commission on Audit sa iya opisina nga overpriced nga closed circuit television units nga iya ginbakal. Base sa financial statements ng OVP nakasaad nga mayara sila sang dugang acquisition sang 2024 nga nagalakip sang 7 ka mga CCTV systems nga nagabalor sa 1.48 million pesos. Kung sumahon, iniya nagabalor sang malabot tig 212,000 pesos kada isa. Payag sang OVP nga iniya ang para sa ila satellite extension offices, libreng sakay buses nga recommended sa ila security team kag parte sa pag-safeguard sang assets nga required sang COA. Para kay Duterte nga initanan ang nag-agi sa proper mode of procurement kag wala sang findings ang COA nga overpriced ang mga ini. Sa diin may ginhatag ang ahensya nga unqualified opinion sa OVP kag kinahanglan niya nga pasalamatan ang iyang mga kaupdanan ang diri. Ang unqualified opinion na nagakahulugan nga ini ang opinion nga gin-issue sang auditor na nag-conclude nga ang financial statement ang ginpreparar kag tanan nga materyales ang in accordance sa applicable nga financial reporting framework. Sa mga purpose ang evaluations ng auditor ay naganakip sa due considerations ang quantitative kag qualitative materiality ang gin-establish base sa prescribed nga guidelines ng COA. Suno sa Vice Presidente nga siya lang ang itsura sang OVP apang ang iya mga kaupdanan sa ila opisina ang naghihimo sang paperwork nagatrabaho sa mga sugo niya kag
naglegwork. Nagpasalig si Duterte nga mataas man kung magnaba ang numero, padayon nga mangin faithful ang Office of the Vice President sa pagserbe sa mga Filipino. Disyembre 8, wala na sorpresa si Vice President Sara Duterte sa latest pronouncements ng pila ka mga miyembro sa House of Representatives may kangtaran sa bagong impeachment complaint batok sa iya. Ginpahayag sa Vice Presidente nga ini ang ginihimo nga bargaining chip sa pila ka mga mamalidante sa passage ng 2026 national budget. Ini ang kasunod sa announcement sa militant coalition nga bagong alyansang makabayan nga sila nagapreparar sa bagong impeachment complaint batok kay Duterte in kasong matapos ang constitutionally mandated one-year ban sa Pebrero 5, 2026. Para sa Vice Presidente nga ini ang nag-reveal sang pattern nga nangin familiar na. Suno kay Duterte nga masami siya nga handa sa pagsabat nga grounded in fact and truth sa kung anuman nga alegasyon batok sa iya pang hindi siya makihipos samtang impeachment process ang twisted sa budget-driven racket. Ginpahayag ni Duterte nga base sa disclosures ng pila ka mga mamalita may kangtaran sa impeachment nga ginfile sa nalid batok sa iya. Ini ang nagapakita nga mo nga lihok ang hindi driven sang prinsipyo kundi isang pabuya. Sa Setyembre, ginaligar ni Senator Francis Escudero ang gingamit ni later Representative kag former Speaker Martin Romualdez ang for later release ug FLR allocations agon makapirma sang impeachment complaint batok kay Duterte ang mga mamalita. Sa amuman nga adlaw, nagpangako si Ombudsman Jesus Crispin Rimulya nga ilasundo ng ebidensya matapos ang gintag sa Philippine Center for Investigative Journalism sa Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos kag Lady 1st District Representative Martin Romualdez bilang pork barrel kings. Halin 2023 to 2025 na tukiban sang PCIJ ang malabot sa 1.2 trillion pesos sa allocable funds. Sa diin ginatawag nga bago nga porma sang pork barrel na nagakadto kay Sandro Marcos kag sa pakaisa ang iamay nga si Romualdez. Base sa investigative outlet nga si Congressman Marcos ang ginalokaran sang 15.8 billion pesos samtang si Romualdez naman ang mayara sang 14.4 billion pesos sa nagligad nga 3 ka tuig. Pasaling Rimulya nga ilasunod ang ebidensya kung sariin man sila sinidalon amuman ang pagdala ni sa proper forum. Sa piyak nga bahin, gin-denounce ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang request ng gobyerno sang Pilipinas sa pagpa-circulate sang red notice batok sa iya. Ini ang iya ginatawag nga political retaliation kag violation sa international law. Nobyembre 24 sang ginkanselarang passport ni Roque upod sang iya ni Cassandra Ong. Nagaparindugan man ini nga non-bailable syndicate trafficking at kaso nga ginfile sa iya ang fabricated kag politically motivated. Nobyembre man subong nga tuig sa nag-request ang Philippine government sa Interpol red notice batok kay Roque. Samtang ginpamatbatan nga guilty sa kaso nga malversation ng businesswoman nga si Janet Lim Napoles. Niya nag-involve sang unlawful nga paggamit sang Priority Development Assistance Fund o PDAF ni former Benguet Representative Samuel Dangwa. Sa 165 kapahinang arestasyon nga may petsa Disyembre 5 ang gin-release, sang Domingo gin-convict sang Sandigan Bayan Special Division si Napoles kag pulo kay Banpap sa malversation of public funds nga may total PDAF nga involved nga nagabalor 92.103 million pesos halin sang 2007 to 2010. Si Napoles na nakita nga guilty sa anong ka malversation cases sa diin ang duha ka counts diri ang nagadala sang maximum penalties ng reclusion perpetual kung 20 years and 1 day tubtub 40 ka tuig nga pagkapreso samtang ang nabilin nga 4 ka counts ang nagadala sang pagkapreso nga nag-range sa anong ka tuig kag 1 ka bulan tubtub 17 ka tuig 4 ka bulan kag 1 ka adlaw. Nadiskubrihan sang korte nga si Napoles pagi sa pila ka mga non-government organizations na nagakontrol took possession sa millions sa PDAF funds nga para kuntani sa livelihood kag development projects sa Benguet kag iban pa nga mga lugar. Disyembre 9, nagmando si President Marcos sa Kongreso sa pag-prioritize ang passage ng apat ka mga proposed legislative measures lakip na ang anti-dynasty bill sunog kay Palace Press Officer Castro. Ang mga masunod amo ang proposed bill nga luyag ipa-prioritize ni Marcos: Anti-Dynasty Bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act kag Citizens Access and Disclosure of Expenditure for National Accountability Act to institutionalize transparency and accountability in public finance. Sa Legislative Executive Development Advisory Council meeting, nagmando man ang presidente sa Kamara sa pag-focus sa amo nga mga apat ka mga bill nga naga-prioritize ang passage sa mas madali nga panahon. Sa dugang nga balita, ginflag ng Commission on Audit ang Social Security System sa ila pagbakal sang 143,424 ka mga tissue papers nga nagabalor sa 13.195 million pesos in 2024 and nagapakita sa indicators sang poor planning. Ginpahayag
sang COA nga ang numero sang paper rolls nga nabakal ang masobra sa duha ka bulan nga valor sang supply nga kinahanglan sa ahensya kag ini ang hindi makaigo sa storage facilities. Base sa annual audit report sang COA nga ang 116,046 ka rolyo sang tissue ang nagapabilin sa kustodiya sa supplier nga wala sang agreement bango sa kakulangan sang policy sa procurement sang supplies kag equipment. Sa report nga ang arrangement sa SSS ang base lamang sa verbal arrangement kag wala ginasuportahan sang dokumentasyon o konformal nga memorandum of understanding. Nakita man sa audit body nga ang procurement sa lidimo ka mga tissue paper rolls ang wala na planuhan sang maayo. Ang balor kontaning agin kami sa pagbakal sang 143,424 ka mga rolls ng tissue paper ang magamit kag makabenepisyo pa ang 2,000 ka mga SSS pensioner o kon funeral benefits sang 650 ka mga napatay nga miyembro. Sa dugang nga balita, wala pa sa may nabatag nga arrest warrant ang Department of Justice kay Department of Interior and Local Government nga gini-issue sa International Criminal Court bato kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Ini ang ginpahayag ni Prosecutor General Richard Fadolion. Pagigbahin ni Fadolion nga wala sila sa opisyal nga dokumento nga trabahuhon. Ini matapos ang gin-claim ni former presidential spokesperson Harry Roque nga ang ICC arrest warrant bato kay de la Rosa ang nagwa na. Ginpahayag ni Fadolion nga wala pa na-verify ang statement ni Roque. Samtang ang pag-monitor naman sa movement at whereabouts ni Senator de la Rosa amuman ang trabaho sa law enforcement kag intelligence operatives kag hindi iya sang DOJ. Kung ibaluan nga halin sa Nobyembre 11 sa wala na nakatambong sa session si de la Rosa. Samtang ginahulat na lang sa Independent Commission for Infrastructure and Region Authority gikan kay House Majority Leader Representative Sandro Marcos sa pag-release sa video recording sa ila executive session may kaangtaran sa flood control anomalies. Kung ibaluan nga si Congressman Marcos na nagtambong sa ICI hearing sa Nobyembre 4 sa diin ini ang naghatag sa full authority sa ICI sa pag-release ng video kag dugang nga detalye sang iya appearances. Pagigbahin ni ICI Executive Director Attorney Brian Keith Osaka nga si Sandro ang nag-declare under oath nga he was not amenable to live streaming or public broadcasting of his testimony. Niyang tugtog nga ang komisyon na makabatos ng Region Authority gikan kay Sandro sa pagpahanugot nga i-release ang video. Sa amuman nga adlaw may total nga 10.6 million pesos ang in-reward sa mosobra 30 ka mga informants o tipsters nga nagresulta sa pag-aresto sa mga sospetsado sa nagkalain-lain nga heinous crimes sa buwos nga pungsod sunod sa Philippine National Police. Ginpahayag ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Malencio Nartades Jr. nga ini ang incentives sa mga naghatag sa impormasyon nga nanging solusyon sa kaso. Ang pinakamataas nga reward ang ginhatag sa informant amo ang 5.3 million pesos para sa pag-aresto sa suspect sa kaso nga may 7 ka counts sa multiple murder kag 25 ka counts sa frustrated murder. Sa kadapusan, nagpadulong si Sara Diskaya sa National Bureau of Investigation agud mag-surrender kasunod sa statement ni President Marcos Jr. nga iga-release ng warrant of arrest ni may kaangtaran sa anomaliyang flood control projects. Voluntaryo nga nagsungka si Sara sa opisina sa NBI sa Pasay City. Kung ibaluan nga ang mag-asawang Diskaya nagapantuwang sang kaso nga malversation of public funds kag paglapas sa Section 3E sang Republic Act No. 3019 o kung Anti-Graft and Craft Practices Act angod sa 96.5 million pesos nga ghost flood control project sa Barangay Kulaman, Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Disyembre 10, nagkinyo si Davao City Representative Paulo Duterte kay House Speaker Faustino Boji D. III sa permisyon sa pagbisita sa 16 sa mga punsod base sa sulat sang mamalidha. Ini ang iya ikaduwa nga pagpangayos ng permisyon subong nga tuig. Ang mga letter ang ginkumpirmar sa opisina ni Duterte sa diin ang mamalidha nag-request ng Travel Authority kay D. Sa din inikuntanay ang confidential document apang ginpalik sa media sa kung sino man sa House of Representatives. Sa letter ni Duterte nakasaad nga ini ang iya request para sa travel clearance sa pagpadulong sa Hong Kong, China, Malaysia, Indonesia, South Korea, Japan, Vietnam, Cambodia, United States, Australia, United Kingdom, the Netherlands, Germany, France, Belgium, Italy, kag Singapore halin Disyembre 15, 2025 tubtob Pebrero 2026. Naghihingo man ang kongresista nga pasugdan siya nga magtambong sa House sessions kag hearings virtually sa duration sa iya pagbiyahe abroad. Ginpasiguro ni Duterte nga gikan sa iya kaugalingon nga kwarta ang iya gamiton sa among nga pagbiyahe. Samtang gindismiss ang Department of Justice and Criminal Case batok sa aktres nga si Gretchen Barreto may kaangtaran sa mga nagkaladula nga manugbulang. Kung ibaluan nga si Barreto lakip na ang pulo ka mga miyembro sa ginatawag nga Pitmaster Alpha Group ang ginda-identify sa witness nga si Julie Dondon Patidungan. Nakasaad sa resolusyon sa DOJ nga si Patidungan ang nag-aaligar lamang sa mga amo nga individual nga sila nagtambong sa mga meeting sa diin ang desisyon ang ginhimo para sa ginpahayag nga pagpunish sa mga nagdinaya nga manugbulang. Sa amuman nga adlaw nag-file sang petition for certiorari sa Pasay City Court ang kontraktor nga si Pacifico Curly Diskaya sa pag-question
reason sang iya detention sa Senado suno kay Attorney Cornelio Samaniego III. Ginpahayag ni Samaniego nga sa Setyembre 23 pa ini na preso kag wala siya nangin mapalad nga hatagan sang tion nga makagwa paagi sa petition sang habeas corpus. Suno kay Samaniego nga sa liwat mayara sila sang pending nga petition sa Pasig City Court. Ang petition for certiorari ang nagatinutuyo sa pag-insakto sa mga errors sang jurisdiction nga committed sang lower court o kung grave abuse sang discretion. Sa dugang nga balita, nagsaka ang numero sa mga Filipino nga wala sang trabaho sa Oktubre subong nga tuig. Inay naglabot sa 2.54 million halin sa 1.96 million nga na-record sa Setyembre subong man nga tuig sunod sa Philippine Statistics Authority's latest labor force survey. Ang mga unemployed nga Filipino nag-edad sang 15 anyos pataas. Ang mga numero ang mas mataas man sang 1.97 million ka mga unemployed sa Oktubre sa naligid nga tuig. Pahayag ni PSA Chief and National Statistician Claire Denise Mapa sa percentage sa 51.16 million ka mga participants sa labor force nga aktibo nga nagapangita sang trabaho sa mga period. Ang numero sang jobless persons ang translated sa 5% gikan sa 3.8% nga na-record sa Setyembre 2025. Sa piyang nga bahin, ginkumpirmar ni President Marcos nga kansilado na ang passport ni former Ako Bicol Party List Representative 𝐷𝐷𝐿. Ginmanduan naman ni Marcos sa Department of Foreign Affairs kag Philippine National Police nga mag-coordinate sa Philippine embassies agud nga malocate ang former congressman. Si Ko ang nagpadulong sa abroad bungod sa medical reason apang ini ang ginahangkat nga magpauli sa Pilipinas agud atubangon ang mga aligasyon ahon sa flood control projects. Base sa records ng US Customs and Border Protection, nag-abot ang anay congressman sa New York sa Agosto kag naglakat naman ini sang Setyembre 13. Disyembre 11, ginako ni President Marcos nga sang una wala siya sang plano sa pagsulod sa politika. Ini ang base sa iya latest nga podcast sa diin ang topiko among iya personal nga motivations kag family history. Pagkibay ni Marcos, nga kung wala siya nabunag sa Marcos family, ang politika ang wala sa iya listahan. Inibangon nga iya nakita ang mabugat nga trabaho sa iya ginikanan sang bata pa siya kag hindi niya kung tani-luyag nga maeksperiensyahan ini. Samtang, ginakonsiderar naman ni Marcos ang iya kaugalingon nga maswerte sa diin, hindi niya luyag nga mabata sa iban pa nga pamilya. Para kay Marcos, nga wala na siya sang kilala nga tawo nga mas maswerte sa iya, bangod si Anay President Ferdinand Marcos Sr. ang iya nangin amay, kag si Anay First Lady Imelda Marcos naman ang iya iloy. Tell you something that when I was young, I really did not want to enter politics. That's why I went to business school. Pero hindi ganyan ng buhay, hindi mo ma-predict eh. Kaya dito ako napunta. Nabatian ang kabayin sang pagpahayag ni President Marcos Jr. Apang sa piyak sini, nagsulod si Marcos sa politika bilang Vice Governor sa Ilocos Norte sa 1980 sa tion sa martial law sang iya amay. Samtang, ginpakigbahin sang DILG nga aware sila sang lokasyon kag movements ni Senator De La Rosa sa tunga sa mga reports ngayon niya may arrest warrant gikan sa ICC. Ginpahayag ni Interior Secretary John Vic Rimulya nga ila ini nga ginamonitor kag sila ang nagahulat lang kung may sugo sa ila ang korte o kung wala. Suno kay Rimulya nga si De La Rosa nagapahalin-halin sang lugar gamit ang nagkalain-lain nga salakyan sa bulig sang iya pila ka mga kaabyanan. Sa nagligad nga 3 ka semana ang senador ang nakitaan sa 6 ka mga lokasyon. Sa dugang nga balita, natala na ang katapusan nga hearing sang ICI para sa tuig 2025 sa Disyembre 15. Ini man ang ulihing adlaw nga kabahin si ICI Commissioner Babes Singson sang komisyon. Pagka-desisyonan pa sa karon sang ICI kung dapat bala nga hulaton ang magabulos kay Singson para sa masunod nga hearing sa 2026. Sunod naman kay ICI Executive Director Brian Keith Hosaka, masarangan pa man sang duha ka commissioner ang paghimo sang case build-up. Sa dugang nga balita, posible magaresulta sa pag-reduce ang sentensya ni Sara Diskaya ang iya temprano nga pag-surrender. Sunod kay Prosecutor General Richard Fadolion sa tion nga mapamatbatan nga guilty. Dugang pa sini, nakadepende ang pag-reduce ang kaso sa kabugaton sang sentensyang igapataw sa akusado. Sa piyak nga bahin, gindeklarar sang Sandigan Bayan Senate Congressman 𝐷𝐷𝐿 kag 3 ka iban pa bilang fugitives from justice. Base sa Sandigan Bayan nga na-establish sa Ombudsman Prosecutors ang pattern sang non-compliance ang avoidance ni ko sa din iniya nag-indicate sang iya intensyon sa pag-evade sa prosecution. Ini ang sufficient nga ground para sa reasonable nga inference nga ang iya aksyon ang constituted sa deliberate attempt sa pagpalagyo sa hostisya. Ginpahayag sa Sandigan Bayan nga ini ang measure ay nagakadapat kag kinahanglan sa pagbulig enforce ng existing warrant of arrest kag pag-compel kay ko sa pag-surrender kag submit sa jurisdiction sang korte. Samtang gin-announce ni Senate President Vicente Soto III nga iga-move sa Disyembre 13 ang Bicameral Conference Committee meeting. Pagkatalakayon sa meeting ang wala ginkasugdan nga mga provisions sa proposed 6.793 trillion pesos nga national budget para sa 2026. Sunod kay Senator
Senator Sherwin Gatchalian ang chairperson ng Senate Finance Committee paghihiwato ng bicameral conference sa Philippine International Convention Center. Iga-extend sang Senado kag House of Representatives ang sesyon tubtob sa Disyembre 23 para ipasar ang final versions ng 2026 national budget. Ginalauman man nga pagapirmahan ni President Marcos ang budget measure sa Disyembre 29. Sa katapusan nga balita, gindinay sang Sandigan Bayan ang bid sa ombudsman nga i-consolidate ang kaso nga malversation kag graft bato kay former Bicol Representative 𝐷𝐗𝐿𝐴 kay Ban Pamay ka ang tanan sa substandard nga 289 million pesos nga flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro. Sandig sa resolusyon nga ginpetsahan Disyembre 10, mahimo nga ma-delay ang trial kung pasugtan sa Sandigan Bayan 5th Division ang hingyo sa prosecutor sa ombudsman. Sunod sa nasambit nga division, nakaset ng pre-trial date and marking of evidence ang Anti-Graft Court's 6th Division para sa kaso nga malversation sa Enero 19 kag 26, 2026 kag sa Pebrero 5, 12, 19 kag 26, 2026. Kinahanglan gid ni i-reschedule sunod sa korte ang natalanang apetsa sa tion nga i-push through ini. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Era Espinosa, XFM News. Madamong salamat kay Katropang Era Espinosa. Di rin makita makakatropa sa Balitang Internasyonal. Pakistan kag Afghanistan nag-inaway. Kilaulia volcano sa Hawaii manabot isa ka tuig nga naglupok. Magnitude 7.6 nga linog nagluntad sa northeastern Japan. 160 patay, anom ang missing sa sunog sa Hong Kong. ZTE Corporation posible magabayad sa masobra $1 billion sa US government. US court gintunan kung paano ma-determine nga intellectual disabled ang inmate. Ang detalye sa balita upod katropang Bia Joy Subaldo. Mga balitang international nga natipon sang XFM Iloilo. Disyembre 7, nagbinayluhan ang isang lupok ang Pakistan kag Afghanistan sa ilang border matapos wala nangin madinalagon ang ginpatigayon nga peace talk. Wala man sang report nga casualty sa nasambit nga kinagamo. Sunod kay Afghan Taliban spokesman Zabiluha Mujahid, ginatake sang Pakistani forces ang Spin Bolak district sang Kandahar province bangod sa ginaaligar unprovoked firing sang Afghan forces sa Chaman border. Full alert ang Pakistan agud masiguro ang ila territorial integrity kag safety sang ila pumuluyo. Nahibaluan nga sa ginpatigayon nga meeting sa Saudi Arabia sang naligad nga semana tuyo kung tani nga pauntaton ang tensyon sa tunga sang duha ka pungsod matapos ang makamamatay nga away sang Oktubre. Sunod kay Islamabad, ginpangunahan sang Afghan-based militants ang kinagamo sa Pakistan. Lakip na diri ang suicide bombing sang Afghan nationals apang hugot ini nga ginpanginwala ni Kabul. Naglala ang tensyon sa border sang duha ka pungsod matapos nga nangin mas mabaskog ang Taliban sa Afghanistan sang 2021. Disyembre 8, naglabot na sa isa ka tuig nga naga-erupt ang 𝐗𝐒𝐒 volcano sa Hawaii sunod sa US volcanologist. Ini ang nagahimo sa mga bulkan bilang isa ka world's most active volcano. Sabado sang nag-ilig naman ang fresh lava sa mga bulkan sa diin ang among sustained lava fountain ang may kataason nga 50 to 100 feet base sa statements ng US Geological Services Hawaiian Volcano Observatory. Madasig man ang pagtaas ng lava fountains sa mga bulkan. Disyembre 23 ang nagligad nga tuig sang nagumpisa nga naglupok ang bulkan kag nangin intermittent ang pag-erupt sini tubtub subong. Padayon ang pagmonitor sa mga otoridad sa high levels ng volcanic gas kag sang phenomenon nga ginatawag Pally's hair sa diin ini ang strands ng volcanic glass nga often produced by lava fountaining activity. 1983 sang nangin active ang bulkan 𝐗𝐒𝐒 kag ini ang regular nga nagalupok. Ini ang isa sa 6 ka mga bulkan nga magkita sa Hawaiian Island. Ang Kilawa ang mas gamay nga bulkan kumparar sa kaiping sini nga bulkan nga Moana Loa nga amo ang pinakadako nga bulkan sa bug-os nga kalibutan apang ini ang mas aktibo kag nagapabilib sa mga helicopter riding tourist nga luyag makasaksi sang red hot shows. Disyembre 9, gintayog sang magnitude 7.6 nga linog ang northeastern Japan sa diin nagduga ini sang tsunami warnings kag nagpatuman sang evacuation order sa ginabanta 90,000 ka mga residente. Base sa Japan Meteorological Agency nga posible
maglabot sa 3.10 katapak ang kataason sa tsunami nga magaigo sa northeastern coast ng Japan. Gin-issue ang tsunami warning sa Hokkaido, Aomori kag Iwate prefectures. Nakita ng epicenter sang linog 80 kilometers ang kalayoon sa baybayon sang Aomori prefecture kag may kadalumon nga 50 kilometers. Lubos nga nabatyagan ang linog sa Aomori prefectures kung sa diin na record ang upper 6 nga scale sa seismic intensity. Madamo naman ang mga videos nga gin-post online kung sa diin makita ng kabaskugon kag epekto sang linog sa mga puluyan kag buildings. Ginsuspende naman sang East Japan Railway ang ilang nga biyahe bangod sa linog. Nagpanugya naman ang JMA sa publiko nga mag-aligmat bangod sa posible may matabo pa nga mas mabaskog nga mga linog sa masunod nga mga inadlaw. Samtang ginkumpirmar naman sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga wala sang tsunami threats sa pungsod. Disyembre 10, naglabot sa 160 ang mga napatay samtang 6 pa ang nagapabiling nga missing sa sunog sa Taipo. Samtang amat-amat nga ginatapos sa mga opisyal ang pagkuha sa mga nagkalahulog nga mga scaffolding sa palibot sang building, may nakita pa sila nga tulan sang tawo rason nga ginpaidalom ini sa forensic testing. 120 pa lang sa 160 ka mga napatay ang na-identified na sang ilang mga pamilya paagi sa DNA kag fingerprint testing. Suno pa sa mga otoridad, naglala ang sunog sa Wangfok Housing Complex bangod sa gingamit nga kawayan nga scaffolding nga wala nagamit sa fire resistance standards. Ginpahayag man ni Hong Kong leader John Lee nga ginpangunahan na sang isa ka judge sang independent committee ang pag-imbestigar sa insidente. 15 na karon ang ginaresto gikan sa nagkalain-lain nga mga construction companies bangod sa ginaligar manslaughter kag anong pa ka mga individual may kaangtanan sa palyado nga fire alarms. Disyembre 11, posible magabayad sang $1 billion ang Chinese telecom equipment maker nga ZTE Corporation sa US government bangod sa ginaaligar foreign bribery. Padayon karon nga ginaimbestigaran ang nasambit nga korporasyon apisar nga nakabayad na ini sang $2 billion sa Estados Unidos bangod sa export violation sa unang nga termino ni Donald Trump bilang presidente. Suno sa Justice Department, ginabayolar sang ZTE ang Foreign Corrupt Practices Act sa South America kag sa iban pa nga mga rehiyon agud makasecure sang telecom contracts. Wala pa man sang sabat ang korporasyon angot sa sini nga issue. Sa ginpadala nga memo sa ZTE sang Agosto tuig 2024, ginpahayag sang kumpanya nga wala sini ginatolerate ang kun anuman nga korupsyon o kun bribery kag ilagid ginapatuman ang anti-bribery compliance system. Base naman kay Yu Pengyu, spokesperson for Chinese Embassy in Washington, hindi ini aware sa ginahimo sang ZTE apang suno sa iya. Nag-require gid ang China sa tanan nga Chinese companies nga legal nga mag-ooperate sa abroad kag magsunod gid sa layi. Tuig 2015 sang ginpahayag man sang Norway's Government Pension Fund Global nga nalink ang ZTE sa korupsyon sa 18 ka pungsod sa diin pulo diri karon ang ginaimbestigaran, lakip na diri ang Algeria, Pilipinas kag Zambia. Disyembre 12, gintunan sang US Supreme Court kung paano ma-determine nga intellectually disabled ang death row inmate kag maluwas sa execution. Sang nagligad nga 20 ka tuig, gindumilian sang korte ang pagpina sa mga preso nga may diminished mental capacity bangod suno diri. Ini ang nagalapas sa 8 amendments ban sa mapintas kag unusual punishment. Nagpatigay naman sang IQ test ang Korte Suprema agud madeterminar kung intellectually disabled ang isa ka inmate. Si Joseph Smith, 55 anyos nga preso nga ginsentensyahan sang death penalty sa Southern State of Alabama bangod sa kaso nga murder, nagclaim nga dapat ini maluwas sa death sentence tungod isa ini ka intellectually disabled. Nakakuha si Smith sang score nga 72 kag 78 sa IQ test sa sulod sang 5 ka tuig. 70 ang score antes nga ma-considered nga intellectually disabled ang preso sandig sa Alabama law. Ginhatagan sang korte sang chance si Smith nga maluwas sa execution bangod ila ginkonsiderar ang margin of error kag iban pa nga factors sa ginkuha nga test. Ginpamatud-an sang appeals court ang nasambit nga ruling kag mismo ang Alabama ang nag-apelar sa Korte Suprema. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Bea Joy Subaldo, XFM News. Manabang salamat kay Katropang Bea Joy Subaldo. Matayad tumang Katropa mga balita sa isang simana nga tipon sa mga patrol reporters sa XFM Radyo Patrol Iloilo. Ako na sa alas 7:03. Madamong salamat sa inyo pagpapod sa ato ng program Express Balita Weekend Edition. Standby na sa masunod nga programa ang Bolsa upon kay Katropang Emerson Labriliaso. Ang Express Balita Weekend Edition, ginadulong sa inyo sang Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Santon Plus Gold Herbal Capsule, Premium D3 Vision X Plus, kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang FEBE Board Steve Morales sa XFM News. XFM.
Mga katropa, exciting dito!